Mayong hapon Western Visayas kag Negros Occidental, kwarta, alahas kag iban pa nga mga personal nga gamit sa mga Indian nationals gintaban sa isa ka kawatan sa sulusong opisina sang lending company sa Mandurriao. Insidente na hulikam. Si John Sala nakatuto. Makita sa sininga CCTV footage ang isa ka ginapahayag lalaki nga nagpanaog sa gate sa isa ka lending company sa Barangay Guzman, Hisena, Mandurriao, Iloilo City kahapon sang aga Hulyo 13. Nakahuli ini sang itom, may dala man ini nga backpack. Ang unod gali sang backpack ang ginapatihan 250,000 pesos nga cash. Ini ang koleksyon sang lending company halin Hulyo 6 tubtob Hulyo 12. Ang lending company ang ginapanag-iyahan sa mga Indian national. Nadalaman sa ginkawat ang alahas kag pila ka mga personal nga gamit sa mga biktima. Base sa reklamo sa mga Indian national sa kapulisan, ginkatingala sa mga ini kung nga daw kasubo nga kabisado sang sospek kung diin ang kwarta. Ginatago kuno nila ini sa isa ka kwarto sa second floor sang ila apartment. Apang base sa obserbasyon sang kapulisan, tuman kahapos nga sudlo ng mga hulot. Pag sulod niya sa gate, possible nga nag-agi sa sliding window which is nga open, huwag malak. Pili mo lang sa iduso, pili ka nakasulod. Isa sa mga ginapadalman sa karon sa kapulisan ang posibilidad nga inside job kag madugay na nga surveillance ang suspect sa lugar antes ginpatigayon ang krimen. Ini magud ginamanta 15 minutos lang sininahimo ang krimen. Gintingon sa news team mamako ang bahin sa mga biktima pang nagpaiway na sila nga maghatag sang pahayag. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas.